Number 10, una kita na isalakat sang panahon ang low pressure area sa guwasang Philippine Area of Responsibility. Ang sa karon isa na ka bagyo kag kun tigayon makasulod sa Pilipinas pagkatawag kun ini nga bagyo nga Basyang. Ginapaabot karon sa gabi o kun buwas sa kaagahon tigayon na makasulod sa Philippine Area of Responsibility ining bagyo, no? Kag officially pagkatawgon siya nga bagyo nga Basyang. Si Basyang kung makasulod sa PAR among ikaduha nga bagyo nga nakasulod sa Pilipinas ini nga 2026, no? As of 3 PM ang bagyo ang yara na sa ang inisyas kon ari na diri sa may 1,075 kilometers isa nga northeastern Mindanao, no? Ginapaabot buwas amat-amat na mabatyagan ang epekto sa sining bagyo diri sa especially sa may eastern portion sang Visayas. Pa west northwest kung kagihiwa ang bagyo naton diri pasulod diri sa Pilipinas west northwest ang movement sa bagyo kag ginalantaw nga tabukon niya gid ining Mindanao, Visayas kagwa sa may Palawan. Sa Biyernes, ginapaabot kahalin sa isa ka tropical depression maging tropical storm na ining bagyo nga Basyang. Biyernes man nga adlaw, no? Lang tawon mo, Biyernes nga adlaw, tabukon sang bagyo nga Basyang ang isla sang Negros. Buwas ginapaabot may pila na ka mga lugar nga ipedalom sa tropical cyclone wind signal. Inibangod nga para matagaan sang lead time nga 36 oras ang mga lugar nga makapreparar, no? Ginapaabot nga may dala kung hindi makusog ang hangin nga dala sang bagyo nga Basyang pero magadala siya sang ulan. Ini nga area naga-yellow gina-expect nga by Thursday afternoon to Friday afternoon mabunok ang ulan 50 millimeters to 100 millimeters ka ulan na ginapaabot kay igbo diri. Buot silingon kung magabag kita 50 millimeters mga areas nga usually ginabaha o kung mga nanubuan nga mga lugar ang i-expect naton nga mabaha. No, suno sa pag-asa mahinay man ang hangin nga dala sining bagyo nga Basyang pero ang balantayan ang buo sang ulan nga pagadalon sini nga posible magdala man sa pagbaha kag landslide. Tandaan sa nang weekend wala sang bagyo share line lang pero may pila ka areas diri sa aton sa Negros including Bacolod City nga ginbaha na nga daan, no. So gina-expect nga magabago pa. May posibilidad nga magabago pa ang forecast ganito to kita sa gyapon sa manginakat sa panahon kay whether we like it or not ini na ang manginakat sang panahon sini nga semana.